Sean Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Sean Reports Afternoon Edition. Upod sa atong action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Monday, Lunes kita maka-aksyon nga presentation Setyembre 26, 2022. Subong adlaw maka-aksyon ang kinakabig nga public holiday para naman sa United Kingdom. Ang ginatawag nila Queen Elizabeth II Memorial Day. Isa ka malagtason mga ka-aksyon nga may tabo kay matapos ang kamatayon ni Queen Elizabeth sadtong Setyembre 8. Gilayon man yung pasarang isa naman kahagna. Kung isa kalahidig to sa United Kingdom, kung sa riin ginamando makakson ang pagselebrar sang Queen Elizabeth II Memorial Day sa kada Setyembre 26 sang tuig. Ano ba makakson ni celebrar ining Queen Elizabeth II Memorial Day? Ini makakson patigayunon kung sa riin man ang State Memorial Service sa Wellington kag ini ang i-broadcast sa bilog nga pungsod sa United Kingdom. Ang State Memorial Service ang patigayunon sa Wellington's Cathedral of St. Paul kag i-televise kag i-live stream ini makakson. Wala labot sina kadugan man sila magapadigayon sa National Minute of Silence. Las 2 ang takna sang hapon sa United Kingdom. Kag ang memorial ang patigayon man sa Christchurch Transitional Cathedral. Las 5 ang takna sang hapon sa Domingo. Kag ini i-live stream Domingo to ng adlaw sila makakson. May patigayon naman nga service for the Queen sa Auckland sa Holy Trinity Cathedral in Parnilla. Ang service sa Auckland na magasugod alas 5 sang hapon kag ang tanan ginaingganyo nga magtambong. Ang mga makakson ng ato naman nga Today in History. Aksyon, John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kanginan aksyon John Diaz, mga kaakson, 90 daw na kadlaw na lang antisemana ang Pasko kag 97 days before 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Diri kita sa ton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong Ginala. Nanob lang mga bolobrita nga dapat ninyo mantayan diri man sa ton nga pagpangalaga diri sa ton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga headline number 1, may isa ka kaso sa abduction nga gin-report is now moving around social media and trying to confirm mga kaso na libinag dito naman sa may southern portion sa Negros Occidental. Ginatiangan man naton nga mag-contact mismo ang himata sa siling nga persona nga gin-report, gin-abduct mga kakson, gin-sakay kuno sa isa ka privado nga salakyan. To be exact, van. Pero in terms of color, di lang ta magbuyaan ay until such time the PNP in a certain and that particular concerned local government unit can be able to identify and present karon kung anong gid mga kaaksyon na natabo. Kay ti gina-check pa ni naton diri sa gihapon sa to naman nga pagngalagad ang kapulisan kag mismo ang pamilya. Ini sa mga seryoso nga kaso kay tinaligan lang ta nagkapulo-pahuhay sa kaso sa kidnapping, abduction, tara na lang pati digtong mga kalamkamot nagkaradalasa man. So mga kaso, we'll try to check this one in a few minutes para naman nga may balo nato na kung kumpirmado ini kay makatag kita sang awareness sa itong mga taga-palamatiya. Sa ito naman nga headline number 2, nanligad nga si Mana mga kaakson, may isa ka kaso sa nga paghikog nga nagluntad dra sa may banwas sang Punupandan. May panibago naman nga kaso mga kaakson sa nga paghikog nga nagluntad sa mga banwa. Nga report mga kaakson, isa na naman ni kalalaki ning biktima nagbitay sa sulod sang ilang banyo.
Ginigta ng liog sa isa ka telephone wire, ginkabit sa balayan guro kundra sa kisame sang banyo mga kaakson, kaging gamit ang kabugaton sang iyang alawas, kagining nautas gid mga kaakson ang yaman nga kabuhi. Ang report din nga nabato naton from Police Captain Ryan Villasario, ining involvado sa sining suicide incident. May nagabatsyag siguro sa depresyon kahit sa pagpangusisa sa mga kapulisan ilan na beroan mga kaakson. Nga nikiring lalaki nga nagikog do nagapati balaya sa mga anting-anting. Pinadala ka mga misteryoso nga mga butanga. Report mga kaakson nga mahimo nagbatsyag ini sa depresyon kaysang ulihi iya na diri nga nahibaluan o kung naobserbaran ang nga wala na kuno nag-epekto ining iya nga anting-anting. Ang dugang sinang detalye bantayan diri sa gihapon sa aton nga pangalagad. Sa ato naman nga headline number 3. Perting panawagan sa publiko ilabi na sa mga ginikanan nga nagakahangawa para man sila makabataan mga estudyante. En Mayo mga kaagson sa pila ka mga local government units nga temprano pa nag-anunso na sang suspension sang klase. Bot sila nga magsiling ka suspension temporarily. On tato ng klase, indente siguro may resumption na upon sa gihapon mga kaakson kung may announcement from a certain local government unit. 24 sa 31 ka mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental ang nagdeklarar sang suspension sang klase subong adlaw September 26, 2022. Pero mga kaakson, ang iba naman yung mga LGU, ilabi na siguro sa mga area hindi tanto mo sila kabaskog ang pagbunok sang ulan. Wala sila yung nagdeklarar sang ginatawag naton nga suspension. To be exact, all areas in southern portion of Negros Occidental from 4th, 5th, and 6th district nagdeklarar sang suspension sang klase. Dari naman sa northern portion, ang 3rd district sang Negros Occidental nagdeklarar man sang suspension sang klase subong adlaw. Ang report dari all levels both silingon from elementary, from preschool, kindergarten kadto mga kaakson sa kolehiyo wala klase ang kalabanan except na gid lamang sa syudad sang Bacolod. Sa aton nga headline number 4. Si Mayor Albi Benitez may panumdom sa publiko nga padayon nga mangin mabinantayanon sa lakat sang bagyo ilabi na kay bagyong Karding. Kanay sunod diri sa mga kaakson kinahingyo ya ang publiko nga mangin alisto, magbantay kag maghalong. Pero sa aton mga tagpalamante reminder, wala sang suspensyon sang klase sa Bacolod City. We'll wait mga kaakson for further development and update regarding sa diri. Kay tidamo gid nga nagawangal online nagapanawagan kung anong maging anunsyo sang aton alkalde. Kahit tamang gikan sa Bacolod City Government Center report ni Aksyon Dale Salazar, wala sang kompanya nga exempted sa truck ban suno sa bitaw. Dapat lang patanan alalangay tudulupong dakpan isa nga nagbayular, ang iban nga nagbayular dapat dakpon man. Kumbaga in short, wala sang special treatment. Dugay-dugay mga kaagson, na-check mo nato ng pinagkuring alakat sang panahon, sitwasyon sa palibot sa surad sang Bacolod. May pinapaka-area na kita naton sa pinaka mga official Facebook page sa mga alkalde sa Bano kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Nga padayon na nila pagbantay labi na sa lakat sang panahon sa ilang mga lugar, sitwasyon sa mga suba, baybayon, mga area nga medyo nadaluman kag prone sa pagbaha. Hopefully mangin alert tong ato tanan nga matag panamati labi na sa gihapon yara mabatsagan. Ining si bagyong Karding bisan pa nga wala kita dirigin pa idalom sa nanuman nga storm signal pero bangod mga kaakson sa southwest monsoon. Kagang ining nga bagyo Karding mga kaakson, mabatsagan rin naton ang pag-ulan sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon John Diaz, balita na patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome sa aton nga pagpangalaga nining Aksyon Reports Afternoon Edition. Lunes kita, Setyembre 26, 2022. Subong hapon, liwat na magkita magadulong sa inyo sa pila ka mga bagong madalagko nga mga balita ang natipon sa aton mga Aksyon Unit Reporters, aton Aksyon Correspondent. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita.
sa kinaanda na kunaman ang inyo adagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:24 na. Kamusta kamadrama ka-aksyon? Kamusta nga tumatag palamati? Dari sa 71 ka mga kabaranggayan sa Nakbanos ng Bacolod, sa tutaran nga mga suki sa Kahanginan, sa 31 ka mga banwa kag-syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapabilin sa gihapon, maulano ng aton paniyampo, magurugal umo ng aton nga kalangitan, na dapat maghalong gid sa tumatag palamati. Pero this time mga ka-aksyon, check nato ang pinakaring nga sitwasyon sa palibot sang syudad. Nagapanopis nga sa gihapon ang aton nga kalangitan. Pod naton sa patrol si Aksyon Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil, mayang hapon. Action dyan, mayong hapon. Kinamil sa ano sa buong nagtatahaw na ang ulan. Nagtahaw na Dris Bacolod. Yes, nagtatahaw na. Sa mga hapon, kagati, doon nagbalik-balik naman puti ang kalangitan, daw hindi na gina mo pero sige na, karugat pala ang galon. So, matamat mga puti, sining puti, oo, sa mga hapon, no, ang atong mga kauturan daw na gano'n na, naginawa na kagina, no, kalakta, gid sang mga tao, diri sa gwa, kagati mga estudyante, man kagina, iban nga, sulay-sulay pa, no, damdamang sa una, black dyan, dito yan sa bukid, wala na labot kung mabasa, basta makasulay sa ulan. Gali kay Tinay Aksyon Zil, ay naman ay nga mga ano, no, kay kung digto, kagin mga sa mga area, nga mga bukid-bukid, damo ko tayo pa maagi, pwede ka kasilong nga gamit sang dahon sang saging. Kagati, diriya sa may Bacolod, no, ang mga estudyante kagina, paano lang, pasilong ng gid, no, sa may mga areas nga pwede nila pasilungan. But so far, action dyan, ang lakat sang trapiko subong o kanang sitwasyon diri sa may syudad sa Bacolod, no, sa aton nga paglibot-libot, wala man sa nga na-monitor nga may mga pagbaha, no, dira mga tay-tay lang, no, medyo nagtaas-taas gid ba ng iba na ang tubig, no, diri sa may mga tay-tay o kung mga suba diri sa syudad sa Bacolod, pero wala man gid sang pagbaha nga nagluntan, no, sa mga areas nga posible may ara o kung na posible, no, ginabaha action dyan. Bate so far sa mga hapon, no, malinong kagmatawhay man yan diri ang aton nga sitwasyon sa may syudad sa Bacolod. Kag tidugan tara niya na action dyan, no, daw may na-intercept nga duwa sini ka lalaki nga ginaaligar reaction dyan motor natter ang police station 1. So i-follow up naton diri dugay no kung ano ini ang background sini sa nga duwa ka lalaki kagati subong nga hapon no sa nasambit naton ti malinong kagamatawhay naman diri ang syudad sa Bacolod kagat ang nakata sa trapiko no amog gyapon sini adlaw ang aton nga masugata no is slow to moderate pagid subong nga hapon action dyan no kagati sa aton nga mga taga-palamati dira no maayong hapon na gid no kaga maghalong gid kay ang dala nun subong medyo mabasa pa siya. Pero Aksyon Zil do wala na gid man tsansa or magulugal umon paton kanangitan. Ang sa pabukid action dyan galom gid no kaga dito baybay. Yes kaga posible no matapa naman ang ulan dito sa may south nga bahin niya action dyan no kadulom gid na sinisang galom so mga hapon action dyan. Okay. Kaya wala na dito tanang sa aton nga mga kauturan. Pero diri sa Bacolod Aksyon Zil wala man ang area nga medyo nagtaas naglapaw sa dalan tubig na baha. Wala man action dyan. Oo. No, dito sa kangina, isa may going to Libertad nila. Manadang ginaduga na ano, pero may gamay na rin nga ulan niya. Baha na ginadadayon. No? So, dapat naman sa ginang ulan, di pagkabundak, no? Hinay-hinay naman na dayon ang ulan. So, tayo kaluyan, di man padlos, yun lang ko na mabaskog ang hangin. So, do ka na naman action dyan, galing kay Tido kadagko lang gid sang raindrop la no so raindrops sang topa no ang sang ulan mga bangkiling na lang yung ginatawag naton no kagati amana na dyan kung magagwa nga aton mga kauturan balo ng sampayong kalo o ko na jacket dira kay at least bala no kung kabalo ka Aksyon Zil basta gani ka ulan ang isa din naton ka padaligban kun ka isa amo dibla ang mga salakyan kay basi bla wala masyado may nagabiyahe ilabi na di pasay nga salakyan and ikaduwa ka concern it's either nga ginakulang ang mga salakyan no it's a kulang or wala sa masakyan kung gabi. Correct.
action dyan. No, kay mag-ulan-ulan daan ng mga driver naton nung kakisa, no, mas pinapilit na nanay nga pahuway na lang, no? Kay kabudlay man magbiyahe bala, nganing ang ilang bintana ni daan, no? Kisa ako magtudulan na ugan mo pa, no? Kay panaog siniya ang ilang takop, no? O kon ang ilang ano ginatawag nila, ang ginahapin ba nila kung dyan sa bintana para hindi mabasa ila pasero. So kabudlay agad kung kakisa sa aton mga driver. So kung pwede lang man, no, makapuli sila temprano kaya para at least hindi sila ginibalaw ang problema nanda ang may mga ubra action dyan no, sa isa dyan okay pa man kaya nga klase hasta 8:30 man dari sa may high school na mga naga-night klase kasubong man sa mga colleges and universities action dyan. So far no, in general sa nasambita action dyan ang aton dari nga sitwasyon malinong kag matawhay subong nga hapon. So sa mga tagpalamiti naton drama yung hapon gid kag maghalong kita tanan ulo aligmat ang gid sa may mga areas nga pwede bakaon. So observation report kag ikan sa patrol ni Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Report, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Medyo sa gihapon, bisan nga naghula-hula ang ulan naton pero hindi kita dapat magkumpiyansa. Dapat magpabilid nga alertong aton tanan nga matag palamati. Action hen at try tabi na timbrihan kani. Sige. Halong gid dapat magpreparar kita magka-aksyon sang aton nga kapote payong, ilabi na subong pertig kaulano ng panahon. Kasama sa ining mabinulan ganing nagasulod gani matamat, di ba? Kapulo pisgo ang kalangitan, malain ng tempo. Dapat ikaw mangaman kagid, no? Kag magpreparar kagid mga kaakson. Okay? Sige, ang mga balita na sa aton nga pagbalik. Kaya medyo kulabos ang aton nga panahon mga kaakson diri sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time na 5:31 na. Cellphone Plus. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Bineluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handle niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may gikuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko, bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang mabatian yung kung nadala kami kung kunwais, ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko, doon nalipay, nagkik ko kay basit siya ko, nadala, nagkik kami nga, may gimpamangkot pag idaw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya ako maghulam. Siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay kisa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan ka. Kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na
milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot biniluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:42 na. Babalik na rin sa aton nga pagpangalagan mga ka-aksyon. Mayang hapon dira kay Ma'am Ana Sinoro sa may Lagrangha, no? Sa may La Carlota City. Kamusta daya? Ma'am Ana, kamusta dalang panahon sa inyo? Mayang hapon man kay Mary Ann Joso, kay Jimboy Bundaon. Mayang hapon dara kay Ma'am Betty Barreto Sibigan. Good afternoon kay Ma'am Maribek Higan Talavera. Nga naga-monitor gauge sa aton man nga pagpangalagad subong hapon kay Sir Ray Flores Barrioga. Good afternoon dira no sa may Barangay Pandanon DSB. Matugnaw ko nung hapon dira sa may Don Salvador Benedicto. Gihapon dito sa Southern Negros mga ka-aksyon ang report nga aton nga nabaton padayon ang pagbunok sang ulan ilabi na sa area sang hinubaan may mga pag-ulan sa gihapon tub-tub man sa nga mga panahon. I-check naton bi kamusta naton ang pinakauli nga lakat sang panahon. Anong mga advisory diri nga dugang sa aton mga Provincial Disaster Management Program Division pod naton sa Sir Gani Republica. Sir Gan, good afternoon sa Action John sa Action Radio. Sige, Action dyan. Good afternoon, no?
Ay, hindi. Good evening na. Gabi na gali, no? Hapon pa lang sir, medyo dulom-dulom Hapon pa lang. Oras na. Mga 5:43 pa lang, wala pa gali karasais. Sige. Ari, idulong natin ang angot sa kay Kwan, update kay Bagyong Karding, no? Nagpabili ni siya gyapon nga typhoon ang iyang classification no, as category 4. Si Bagyong Karding. Naghuyang ini siya, nagdugang ini siya sang iya kabaskugon, ara siya sa open sea surface sa Baybayon, no? Pakadto siya sa West Philippine Sea. Ang iya nahantangan 15.9 degrees north, 116.4 degrees east. Okay. Ang iyang aktual nga lokasyon ari siya 425 kilometros, no? Ang kalayon sa nakatungdan sang Dagupan City, Pangasinan. Ang iyang persa sini 140 kilometro por ora ang kabaskugon sang hangin. May madlos ini siya nga mas sobra sa 170 kilometro por ora. Nagdadalagan ini siya padulong sa direksyon nakatungdan daw puntaria yang Vietnam sa sulod sang 30 kilometro por ora. For the next 12-hour forecast, alas 2 karon sang kaagahon, ari siya mga 680 kilometros nakatungdan sang Dagupan City, Pangasinan. Sagwa na siya sang aton nga PAR o kon Philippine Area of Responsibility. Okay. And for the next 24-hour forecast, alas 2 sang ugto, buwas, no? Ara na siya 900 kilometers west of Central Luzon. So outside na siya sang PAR. Pero ang pugada ni ang aton balantayan bisan nagwa ni sa PAR, may pulo pugada ini siya, may ikog-ikog ini siya, no? Nga mas mabaskog o kon mas mala dumol-damol ang iyang ibunok nga ulan. Okay. Waay na tropical cyclone wind signal, no, sa pinaka-latest nga tropical cyclone bulletin number 25, no. Again, kakas na ang tanan nga storm warning signal. Sa aton naman nga kwan nga 24-hour public weather forecast, ang southwest monsoon ara gyapon nagapabilin, nagaapekto sa nakatungdan nga bahin sang southern Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Region 6, 7 kag 8, no, western, central kag eastern Visayas. Ari kita nalakip kita diri sa mga lugar sa Metro Manila, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro kag diri sa aton sa western Visayas. Nga magalumon ang aton kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. May mga thunderstorms advisory kita nga nabaton daw mga 3-4, pero daw hindi wala di siya katupa sa aton daw Southern Negros, no, mga Kanduni, Sipalay, Hinubaan na yon. Pero pabuton ta may ulan pa ni gyapon bisan light to moderate lang sini gabi. So buot silingon Sir Gan ang aton nga ma-experiencean nga pag-ulan until tonight ni sa karon sa gabi o sa buwas pa? May harap pa na. Buwas may harap pa na, no? Kadako sang galom nga gina-engulf ya sa aton Philippine Archipelago. Okay. Ang sirkulasyon ni Kwan ni Bagyong Karding hilobya di halos ang proximity sang Southern Visayas kag Northern Mindanao. Kalapad sang iya nga sakop gali, no? Oo, dako. Kung lang taon natin sa satellite imagery, sa Himawari diri, ari di ang galom na yon sa aton, no? Sa Sulusi, tunga-tunga sang Palawan. Okay. Antique, no? Antique. Ari ang damol-damol nga galom sa aton. Muna, no? Ang aton nga coastal shorelines, ari sa kasarangan hasta sa may pagmadlos nga huyop sang hangin halin na bagat na nakatungdan kon southwest. Kag although wala kita gale warning advisory diri sa western seaboard sang Kabisayan, natandog ang sea surface ta sa sini nga southwest monsoon aran na sa kasarangan hasta. But sir, ang pag-ulan diri sa aton, it's not only a result sang typhoon o sang bagyo, pero dalaman natin sir ang southwest monsoon.
Southwest monsoon ang nagapaulan sa aton, no? Okay. So we expect diri hasta pa ni karon sa gabi hasta pabuwas may mga pag-ulan pa diri sa Negros. Oo. Oh, sir, kamusta may mga report ka mo da? May mga report ka mo da mga related cases, incident nga na-report sa command center, sir? Dala ni gani like Southern Negros, kamusta to? May sige pa to nga mga pagbaha nga ara gyapon. Ari. Ang sa Sipalay, kundigin baha ang Sipalay. Diri sa Barangay Hill Montilla, may 55 ka pamilya, may 200 ka individual nga abitado sang baha. Dason ang sa Sitio Kabugan, Barangay Hill Montilla, may 24 ka pamilya, may 76 ka persona ang abitado. Ang Alvarez Elementary School, do ari ni sila sa evacuation center. May isa ka pamilya, may 4 ka individual, no? Do ara na confined sa evacuation center. Ang Maricalom covered court, no, sa Mina na ni siya. May 36 ka pamilya, 139 ka persona ang apektado. Okay. Ang Kawayan, ginbaha man kagapon o kung daw gabi nabla. Kaliling, Barangay Kaliling, may ara nga 43 at 13 ka pamilya, may 28 ka individual o kung persona ang apektado. Kag sa Barangay Inayuan, 5 ka pamilya, may 30 ka individual nga apektado sang baha. Dason naging suspender ang klase halos sa tanan nga banwa kag syudad, no, sa aton probinsya. Amo ni ang Murcia, Sipalay City, Salvador Benedicto, Inigaran, Hinubaan, Ibi Maguluna, Kanduni, Kabangkalan City, Isabela, La Castellana, Valladolid, Kawayan, ang Bago City, Moises Padilla, Binalbagan, La Carlota City, Ilog, San Enrique, Himamaylan City, Talisay kag Silay cities, Pontevedra kag Victoria City. Diri sa may gid-suspender ang pag-report sa obra, no? Amo na yung Sarabia kag Victoria City. Okay. While ari pagid ang continuation sa Sipalay kay grabe to ang baha, ang damage sa ilang infrastructure, no? Sa Punta Baras Batan nga dike, no? Manlukahok, Barangay Manlukahok. 80% ang nagkalaguba ang damage. Oh. Pero usually yung mga agricultural land eh. Dason ang damage sa ilang agriculture, 63 ka manguma, covering the total aggregate area of 62.97 hectares, no? Nga pagkalaguba. Why pa sila kabawi-bawi sa nakaligad tubrang bagyo to? Pero may chances ko nung recovery ni. No? May chances of recovery. Galing gamay na ang ilang production. No? Basta at least makarecover niya siya. No? Anyway, subong sige. Ang aton nga compiled initial report. Sige ka mo de sir, subong sa command center on alert wala tadi pahuway kon matabuan ka nga Sabado, Domingo, bispira sang Pasko, New Year, kung duty mo duty kagid. Maibi ka. Dulungan ta lang kadaliwat kalendaryo daso na. Dulungan ta lang kadaliwat ka duty. Ang amon din nga duty kung hindi magabot ang mga karilibo, tanga, laga kag ang lamok ang mga upod eh. Sige na nga, importante, basta gani mag-Christmas, hindi ka ginamol pagkalimtan, kalendaryo, bisan wala na ako patrol, ako gina masaka si Mumong. Sige. Sige, sir. Pabalon ko sila nga daan ng may kalendaryo, kami din nga DYEC. Sir, thank you again. Thank you so much. Sige dyan. Mayang gabi. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Salamat kay Sir Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division sa pinakauling update sa lakat sang panahon. Subong adlaw mga kaakson, Lunes, Setyembre 26. May mga reported na nga may mga gin-evacuate. Tigdo may ara kita a little bit of consolidated report. Damo ugali sa gin-evacuate dito sa area sang Sipalay, makon mo sa isa ka barangay sa Hill Montilla, nagalambot 79 families.
A total of 266 individuals. May isa dito sa isa ka eskwelahan, may isa sa may Alvarez Elementary School, sa may Maricalom, sa may Minahan na Didampi, may 36 ka mga pamilya. A total of 139 individuals kagin pang evacuate. Sa Sipalay, 80% kay dos ang infrastruktura sa may punta o sa may barangay Mulukahok. Ang damage sa mga kaaksyon, 63 ka mga mangunguma ang apektado, nagalambot sa 62.7 hectares ang affected bangod man sang wala untat nga pag-ulan dalas ang southeast monsoon kag ni Bagyo Carding. Ang dugang update sa lakad sang panahon kag mga diskusyon bantayan karon sa Pinaka News and Public Affairs Program sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:54. Mabalik kita pagkatapos gidamang sini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog di ko mag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kon mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration. Balita na patas! Aksyon Radio Philippines Standard Time na size 3 na. Ngayong hapon dala kay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana sa may Barangay Pandanon, DSB.
Kay Sir Merili Oligo, good afternoon. Sumuman kay Ma'am Vanessa Star Mayo, kay Doc Matt Mayo. Mayang hapon. Sige, lapaw na kita sa aton nga panahon. Pasensya gid sa mga insay nga wala nato nabasahan. O mga ka-aksyon, medyo ipit kita sa panahon. Kay ti may promo kita kay na, no? Sa dakop ka, daog ka promo sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya sa aton ibang matag po na mati. Padayon lang nga pagpamati diri sa Aksyon Radio. Basi ikaw maswerte nga madakpan. O maglibot ang ato naman mga personnel. Ay ti, daog ka gid mga ka-aksyon. Makon mo 500 pesos nga cash. May 5 pa ka kilo nga bugas. Plus may magpa. Nagkonsultihon ka ba si dugangan pa na nila? Sige, Aksyon Radio Philippine Standard Time, the size 4 na. Inyo na batihan nga bagusan nga pagpangalagad sa ato palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Lunes kita sa Setyembre 26, 2022. Salamat sa ato nga patulwan, Brabado Batrol with Action Zil Minardo. Upo dira kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato naman yung News Center Action ang Defensor Lisay. Dito naman sa Studio A Master Control sa ato naman yung technical side. Mabadato na puwersa ni Action Henry Espolgar and Action El Rey Dutilios. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar and Action ang Defensor Lisay. Nagkaroon sa Action Firing Line. O naman kay Action Marlon Hinovea. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan Action John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubuokon kabudlayan man labi na sa tion sang kalimidad kag trahedya kaya man ang amon trabaho hindi ni hampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!